Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kumpirmado na nga kaso sang ASF sa isla sa Negros, hindi matapos na magpositibo sa ASF ang baboy sa Dawin, Negros Oriental. Sa Negros Occidental naman, masakong pagbantay sa pagsunod sa mga kasapatan, ilabi na sa mga baboy sa mga banwa kang syudad. Yaring report. Sa La Carlota City, antes makasulod sa city proper ang mga panel van, ginausi sa anay sa Taga City Veterinary Office ang karga. Hindi abi pwede makapasulod sa mga naihaw nga mga baboy sa syudad. Kabahin ini sa biosecurity measures nga ginpatuman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa tanan nga mga local government unit. Kundi ang ginaihaw ang baboy, dapat dira man siya ginabaligya kag ginakonsumo. Check na mo tapos tricycle may mga dalada bi kon kwan ginahimo namon kon kwan ginapon Tricycle ano pagid? Panel van? Mga panel van, mga private kisa kon suspected ginaano na namon parahan na lang. 24/7 ang bantayanay sa mga checkpoints. May na-intercept na ang teams ng City Vet sa La Carlota nga baboy gikan sa AB Magalona. Ila ini gin-eskortan pagwa sa syudad kay malabay ini kuntani sa ilang nga syudad. Dili ko mag-liber la Castilian na Kamangkalan. Likot hindi gid pwede sir nga magano ka nakarong ay ligya hindi gid pwede. Oo. So pabalikin sila sir. Ang mataboto yun kundi kinana mo pabalik sa uli. Wala ko balik. Pero picture na ko naman nakuha ko na mga patitis sa record. Yung sunod pa namon liwat kagin pa hasta magwa gito sa salayon sa escortan gito makagwa. Sa checkpoint area, may nabutang mamultahan sang 5,000 pesos kutob sa mga nagahaboy sa patay nga baboy sa suba kag irigasyon, mga nagabaligya sang nagamasakit nga baboy, kag pagpagwa sang baboy sa cordoned area. Kabahin ini sa mga safety measures nga ginapatuman sa probinsya kontra ASF. Kada LGU, may kaugalingon nga mga checkpoints sa dalanon para sa mga nagasinulod nga kasapatan. Kahapon, nagwa ang resulta sa Bureau of Animal Industry nga may baboy nga nagpositibo sa ASF sa barangay May Tubig sa Dawin, Negros Oriental. Bangod sini, napagwa sa executive order si Mayor Galicano Truita nga nagaban sa pagsulod kag pagwa sang baboy kag pork products sa Ilabanwa, pati na ang kaling ukon pagpatay sa mga baboy sa duha ka mga purok sa barangay May Tubig matapos kami nagpositibo sa African swine fever sa among nga barangay. Kutob sa mga baboy sa sulod sang 500 meters nga radius, ipapatay man. Wala man anay ginatugutan sang banwa ang pag-ihaw sang baboy. Sunod sa Provincial Vet sang Negros Occidental, bangod sini, automatic nga ginaban ang pagsulod sang baboy kag pork products halin sa Negros Oriental. Hindi na kinahanglan pa ang executive order sang gobernador. Ginatugyan na sa mga LGU ang pagpabaskog sang pagbantay sa ilatag sa mga borders.